Law kay giman sa mga linya guro. Let's check. We have a caller in the line right now. Let's check this one. Hello, mabuhay. Tornero nga tawag out of coverage. Ang akong cellphone. Oo. Amo na guro ni sila kasulod. Out of coverage no sa signal. Kinanglan saga ka lang magdial para sulod ka. Gani man bagay kung makasulod ka na daw namit na pamatsa namin na Ay pamatsagan siya mo. dogi ko na Ay, ako kasulod. oo, muna about tanan nga mga ginasulod nga ginapangabudlayan nami pamatsagan. Tornero lang budlay sulod pang kay kang kasulod dalhay ag. Aragay, daw galapuyot nga madulod-danlog ina. Ano klameran? Takway kag. Takway kag. Takway lang, takway kag tagabang. Tagabang. Ano to nga ginadoloroso mo ikabe? Papa Prince, pwede ka pa utwas? Kay do kagapon kapag doloroso to ikabe? Daway man pang, text may- mo lang kog nimo da pang. May ara ka nag-text ka to nagligad eh. Talk to Papa. Ikabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas kabe? Ah, Nag-text ang to ligad. parte gali sa kalibin nga. Ano to gani? Ikaw gani, ikabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas kabe? Papa friend, pwede ka po siya. Wow, pakyut ka. Ano ganito ha? Ang question mo ba nga paano mo mapabatyan ang pagpalangga mo sa mga kalibin? Tapos nagsabat ka nga, wala mo na ginapabatsag, insakto ko. Kung ako, mo pamangkot doon niya, wala na ko yung kapabatyan. Ikaw, gani. Punto niya lang ako sa tanan nga bagay. Ang galing ang punto, nga ang gamantiner ka pa sa amo na Wala ang na sitwasyon. gani, subong wala na ko gamantinir. Inugay. Bata, dalang ako. Oh, ginarason mo naman ang bata mo, pero pumuli gani ang imo nga live-in kun ara ka sa inyo sa haniway, laban-laban baklan mo naman na whiskey kag angga-anggaon. Wa ay gay. Pero, Gusto ko yung gatolog sa bata ko na. Uwe, pero bukas ang imo nga portahan. No, sarado. We. Hindi ko sa pagkasudlon. Pero ti may buho man ang inyo nga salog. Malam mo, Natural, may buho, kanot na kasulod. mga balsa palotsa lang da. Maulat lang ko ah. Ano ka, lastik man? Walang buho. Ang ko lang makan may secret ni kabuho. Ay, pero seryoso, why na gid? Why na gid? Pero ano ang makapabago sa imo paminsaron? Ano pang? Ano ang makapabago sa imo paminsaron? Bala mo, hindi lang na sa imo ha. Case to case basis ha. Pero sa tuod-tuod lang, may ara, gidya ka mo yung weakest, Achilles heel kung baga, weakest spot. May mahumuk-humuk ka mo na nga balatsyagon sa sulod sa inyong matig-ang tagipusuon. Nga, wala pa ko gani katapos ang balbla kay ginapanamit-namit ko pag gani ko ba lang. May ara ka mo na weakest spot, mahumuk-humuk nga balatsyagon sa sulod sa matig-ang tagipusuon. Ano ang makapabag-o sa imo nga paminsaron? Why na gid pang? Kay ako na gani. May bata ka mo. Pila ka bilog bata nyo gani? 5? 5. Iyan na tanan. Basi may nakabuyoda. May sinagwas sa isa, hindi man? Sure na sure, iyagid ka na. Sure ha? Sure ka ha? May pinagsamahan ka mo. Ano? Kung. Sang? Sa sulod sang ano? Tabungos? Kasulod sang Sa banga? Ano? 18 years. Makin mo O yun. 18 na akong Simpliyon ko na lang ang pamangkot. Kag amo man lang niyang pamangkot nga ibilin ko Maricel sa mga gapamati man sa Tukto Papa. Kung may ipahimo ka sa imong ex, ay hindi bagay, hindi mo pa na gani ex, sigop danay pa ka mo. Kung may ipahimo ka sa imong nga bana, agod mabag-o kag mapahumok ang imo nga paminsaron. Ano ang ipahimo mo sa iya? simple mo lang daan pa ang ginapangayo ko galing daw wala nang ginataong. Wala ko na mangkot sang ginapangayo. Liwat. Kung may ipahimo ka sa imo nga bana agod maghumok ang imo nga pabalatsyagon kag magbaylo ang imo nga paminsaron. Ano ina? Ang akon pang nahambal kag amo man na ang ginahambal ko man siya nga napas bag-uhon niya ang iya nga batasan kag ang attitude na. So kung baguhon niya na, but siligon may tsansa sa.
Siguro, kung Eh, panghatin hatay ka na sa akong dugay na, Siling may mo ka- tsansa, pero hasta subong wala ka pa sa tig-aman sa gyapon eh. Sili mo kag ina, wala na chance. Dito sa buong may chance. Libat! But silingon, may chance pa nga maghumok ang imo nga baladsyagon kag magbagbo ang imo nga paminsaron. Matabo lang na kung mag-inutil na kag ma-stroke na ang imo nga bana sa sobrayak inom. So, amogid. Kag amo na ibilin ta, no? Ibilin ta nga pamangkot sa mga gapamati sa Tuktupapa, no? At least imo ya in denial ka pero matuod na. No? Oh, Ano? Parang 1 Salamat. year na yan, away kami Pero sa ulihin, no, kado kalain paminsaron nga gabag-ulang tawo, ang bana mo, kung mainutil na, kung magmasakiton na, amo na pagpuli, as balay nyo kung magpaluy-luoy, no? So, amogid pang eh. Okay, Napuli man siya tuod sa balay na, pero la na. wala wala lang gid. O, insakto, maturog lang, makaon, mahalin. Amo lang na, daw wala na sa ganit pakialam, kundi ang nila, bata na, bala ka mo daw. Daw ka, subo pa matyagon sa isa ka, babae pero sa imo. Pero salamat gid Maricela, pakabakod lang ha. Kay kung Always makastroke, siya kapagabagod lang para lang sa akong kabataan. kay kung ma-stroke na sa kag mag-inutil, mapuli gid na sa balay nyo, kag mabag-o gid na sa 100%. Sakto? Sakto, gid pang. Bye-bye! Bye-bye.